Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Nagbabatian kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. DOH nagapatigayon sa water testing sa evacuation centers kag mga barangay nga apektado sa paglupok sa bulkan Canlaon. Fivox nagapandang batok sa lahar kag mud flow gikan sa bulkan. Anay Congressman Arnulfo Teves wala ginbuy-an suno sa DOJ. Low pressure area nagadala sang ulan sa Visayas. Kag sa good vibes, bride nga ginmisahan samtang nagamarcha tagaan sang take 2 na wedding for free. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area ang nagadala sang pag-ulan sa Visayas. Ang low pressure area ang yara na sa sulod sa Philippine Area of Responsibility, 145 kilometers west-northwest sa Butuan City, Agusan del Norte o kung sa kadagatan sang Garcia Hernandez, Bohol. Suno sa pag-asa, gamay ang tsansa nga mag-develop ini sa isa ka bagyo kag posible nga matunaw subong nga adlaw. Pero magadala naman ini sang pag-ulan sa pila ka mga areas sa Visayas kag Mindanao. Diri sa Negros, maka-eksperyensya kita sa magalumon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorm. Ginapaandaman ang mga nagapuyo sa nabukid nga bahin kag malapit sa mga sapa kag baybay nga mag-ulo aligmat sa posible nga pagbaha kag landslide. Sa number 9, road closure igapatuman buwas sa downtown area sa Bacolod para sa military parade para sa Independence Day celebration. Sugod la 6, tubtublas 10 ang aga temporaryong ipatuman ang road closure halin sa corner sang Hinares kag Araneta Street hasta sa Dalan Rizal pakadto sa SM City Mall sa reclamation area sa Buas. Ginsiling ni Public Order and Safety Office Head Retired Police General Primitivo Tabuhara, isa ka military parade ang patigayunon antes ang wreath laying activity sa Bacolod Public Plaza. Kabayan ini isang pagdumdum sang 126 Independence Day celebration sang pungsod nga ginapaabot bulugan sang linibo nga mga participants na lakip diri ka pulisan, mga city employees kag katapos ang academe. Pagasundan ini sa programa sa mall, magluwas sa katapos ang Bacolod Traffic Authority Office, magatalana sa dugang nga personal ang poso agud magbulig sa mga motorista. Sa number 8, madayon ang June 27 nga bidding para sa bulk water project sa probinsya. Inisuno kay Acting Provincial Administrator Alberto Nelias Jr. nga nagsiling man nga naplastar na ang bilog nga sistema sa Kapitolyo Provincial antes pa man magbiya si Provincial Administrator Rayfrando Diaz para voluntaryo nga serbihan ang iya 6-month suspension. Si Diaz ang isa sa mga ginakabig key person sa bulk water projects ng Negros Occidental. Suno kay Nelias, yara man si Attorney Jessa Henteroles ang Provincial PPP Focal Person kaga ang iya nga team sa pagpasiguro nga mangin masulhay ang dalagan sang bidding kag ang masunod nga mga tikang para sa bulk water project. June 7 nagsugod ang voluntaryo nga pagserbe ni Diaz kag ni Attorney Sherry Shale Valenzuela sa ilang suspension. June 8 naman nagsugod pungko bilang Acting Provincial Administrator si Nelias kag depende na sa mga resulta sang motion for reconsideration nga ginfile na Diaz ang kalawigon sang pagpungko ni Nelias bilang Acting Provincial Administrator. Ang bulk water team led by PPP Focal Person Attorney Jessa Henteroles. Ara pa man siya kabalo siya sa tanang nga detalye. She keeps in contact with all the bidders sa aton mga friends sa TPP and also sa USAID. So make sure gina ni Attorney Diaz nga once ma-serve yung suspension order wala hitches sa sa operations ng provincial government. So dayon gid ang aton bidding sa June this June. Correct, this June 27. Sa number 7,
Kakulang sang health personnel kag pasilidad pati ng pagpabakod sang health insurance system pila lamang sa gintalakay nga health summit sa Bacolod City. Alin sa sweldo kag benepisyo sa mga health personnel ang gintalakay agud masolusyunan ang problema sa kakulang sang nurses kag pati na clinical instructors sa naunang health summit kag ginpatigayon sa Bacolod LGU. Kaupo ng tagdumalahan sa mga ospital, gintagaan atensyon ang kakulang sa pasilidad kag kung paano mapasanyog ang health services. Gisiling ni Mayor Albi Benitez nga paagi sa health summit mapatpat ang mga pagsulundan sa tuyo ng mapapabaskog ang programa bahin sa health system. Dugang diri ang pagpasanyog sa health benefits kag insurance system nga labi nga kinahanglan agud mabuligan ang mga indigent nga mga patients. Ang summit kabahin sang pagpanghanda sang syudad sa natarana nga pag-operate sang ginatukod nga Bacolod City General Hospital kag sang pagtukod sang dugang nga 5 pa ka mga mini hospital sa Barangay Alihis, Kabug, Mandalagan, Bata kag Banago. At once, actually, ang yabi is PhilHealth. If PhilHealth will come in and become more attuned sa mga needs sa mga hospitals, whether private or government, tako ni nga bagay masolve ang mga problema. Part sa preparation para sa mga hospitals nga ipatindog man sa city mayor ang sa mga barangays. Well, tanana, no? That's all part of it. Ang batihan ko gani ang mga private hospitals, ang problema nila mga nurses, shortage of nurses kuno. So mastoryata sa DOH, maybe DOH can come up with a program nga instead nga tamaan ka taas ang standard sa mga nurses, pangitaan ta sa pagi where we can hindi man get lower to the extent nga hindi sila ka-perform, but maybe adjust a little bit para makaubra na sila sa mga hospital. Sa number 6, garbage trap ipamutang sa Mambulok Creek sa Bacolod City agud mapaiway ang paghaboy sang basura sa natinluan na nga sapa. Nahakad na sang amphibious excavator ang pila ka tonelada sang basura sa Mambulok Creek halin sa nasakpan sang Barangay 10, 8 hasta sa Barangay 2 sa Halandon Bridge. Ugaling hindi mapaiway ang mga sagbot nga padayon nga ginaanod sa sapa karon nga nagsugod na ang tig-ululan. Ginsiling ni DRRM Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, magapamutang sila sa nga garbage trap sa nalimpyuhan nga sapa agud mapaiway ang paghaboy sang basura. Halos kada tuig ginapatuman ang clearing kag dredging operation sa Mambulok Creek kabahin sang tikang agud mapahagan ang problema sa baha sa reclamation area. Ginalauman sang syudad nga sa bulig sa mga barangay mabantayan kag mapahagan-hagan ang paghaboy sang basura sa sapa nga amo ang nagadugang sa problema sa baha. Sa number 5, anong katuig nga bata patay bangod sang pertussis. 15 milyones pesos ginpain nga pondo sa syudad sa Bacolod para ibakal sa bakuna kontra pertussis. May report si Nico Delfin. Isa ka 6 anyos nga bata nga lalaki nga taga sa Bacolod City Health Office. Ang Bacolod ang may 16 na ka mga kumpirmado nga kaso sang pertussis sa linsang Enero. You have kabataan nung masakit o bumanda, sipon, do not neglect or even fever because na subong rainy season, may basi magda sa katong dengue. Please do not neglect and ibaliwala. Dalun gid sa aton mga health facilities para makonsulta and matagaan immediate intervention. Gani ginduso ni Mayor Albi Benitez ang pagpabaskog sang vaccination agud mapangapinan ilabi na mga kabataan nga among kalabanan nagakaigo sang balatian. We are expediting ang aton vaccination, no? Labi na gid sa mga newborns to combat sa inang pertussis. Ang Bacolod LGU nagsugod na sa bidding para sa pagabaklon nga 10,000 vials ang bakuna nga nagabalor sa kapin 15 million pesos. Inibisan pagin siling ni DOH Regional Director Dr. Adriano Subaan nga may maga-inabot nga libre nga bakuna para sa rehiyon na lakip na diri ang para sa Bacolod sa Hunyo. No, kay ang bati ko gani ang allocation nga ihatag sa Region 6 will be spread out sa bilog nga region. So para sigurado kay kita, we have our
our own supply. I'd rather be on the safe side than sorry. Ginapaabot sa pamunuan sa DOH nga sa tiyon nga magainabot ng supply isang bakuna, hindi magduwa-duwa mga ginikanan nga mapabakunahan ang ilang mga kabataan agud nga maproteksyonan kontra sa pertussis uko ng whooping cough. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa number 4, anay Congressman Arnolfo Teves ang wala ginbuyan sunod sa Department of Justice. Gintawag sa Department of Justice ang nangin pahayag sang abogado ni Anay Negros Oriental Representative Arnolfo Teves nga si Attorney Ferdinand Topacio nga misleading ginsiling ni Topacio nga ginhilway gikan sa presuhan sa Dili Timor-Leste ang anay kongresista kahapon samtang pending pa ang iya nga extradition trial sa korte. Sunod sa DOJ, kabahin sang normal nga proseso sang amo nga pungsod ang paghilway sa kay Teves gikan sa bilangguan pagkadto sa pulis sang Timor-Leste. Kag tigayon man nga nakasumite sa oras ang DOJ sang tanan nga mga requirements. Si Teves sa karon ang yara na sa custody sang kapulisan sang Timor-Leste. Kag nagapati ang DOJ nga mangin madinalagon ang extradition proceedings kag pwede sa gihapon nga ma-deport si Teves depende sa Timor-Leste government. Sa number 3, ginapreparar na si karon ng investigation report miangod sa anay pamuno sa Mabukal Resort and Wildlife Sanctuary kag 5 ka mga disbursing officers sini may kaangtanan sa unliquidated funds. Inisunod sa kay Provincial Legal Officer Alberto Nelius Jr. nga nagsiling nga sanday Cheryl Dicena nga pamuno sa tusang Mambukal kag karon Provincial Tourism Officer kag 5 ka mga disbursing officers sini ang nakasabit na sang ilang mga sabat sa show cause order nga gipapanaog sa ila. 20 dias humalin sang pagbaton sang sabat ginapaabot ang investigation report. Ugaling kay tungod sa sahi sang investigation, wala pa nahuman ang report sa show cause order na kasaad nga base sa summary of replenishment of disbursing officers from Mabukal Catering para sa December 31, 2023. May liquidation sang cash advance nga wala napatuman kasubong man reimbursement nga wala makasubmit sang audit requirements o kung may mga deficiency. Nakasaad nga ang income gikan sa catering services sa Mabukal ang yara sa 30.3 million pesos para sa 2023 ugaling dapat talupang doon nga ang total expense sa among period yara sa 33.9 million pesos so kung mas dako sang 3 million pesos sang sa income nga ginreport. Sunod sa kay Nelias, ang Mabukal sa idalom sang Enterprise Economic Development Department gani isa ini ka earning entity. Ginapangayuan si Dicena sa iyang bahin bilang pamuno sadto sa Mabukal sa paatag kun nga natabo ini nga kag nagresulta sa unjustified nga paggamit sang Mabukal funds. Ato ng Mambukal, it's one of the enterprises. So, tito common sense dictates, hindi dapat enterprise, you should be making a profit or at least breaking even. Pero sa una naman nga pagtukip, dako yung discrepancy sa expenses versus collections nila. So now it's down to 3 million. Last nga submission 3 million, no? Pero we still have to assess the evidence or if there is any liability, no, with regard to the slow turnout of their liquidation and also their collection. Mga pila naman attorney, ka-warning at ipapanaog na sa ila nga naglapot sa punto mga 3 million ngayon. Once na show cost to sir, no, ongoing man na ang collection, pero amo na bala sa nakita tanan mo nga dako gid yung discrepancy pag ends ang calendar year. Sa number 2, FIVOLCS ang nagapaandam sa mga syudad kag banwa nga malapit sa Mambukal nga mag-aligmat sa lahar kag mud flow. Bangod maulano na ang panahon dako ang posibilidad sang pagluntad sang lahar gikan sa Bulkan Kanlaon. Suno kay Maria Antonia Bornas, ang chief sang volcano monitoring sang FIVOLCS, delikado ang lahar ilabi na kun may dala nga mga bato
kag mga kahoy. Ang malapuyot nga daw ginamix nga semento nga gikan sa bulkan pareho sang natabo sa biak na bato sa Lacasiliana amo ang ginatumod nga lahar samtang ang tubig naman nga may upod nga abo nga makita sa mga suba kada mag-ulan, amo naman ang muddy stream flow. Balantayan suno kay Bornas ang lahar kay mahimo ini nga magsaka sa mga taytay. Magapangguba sa mga balay kag may mga kaupod ini nga bato kag kahoy. Kun bag-o ginlang lupok ang bulkan, may mainit nga lahar nga mas delikado kay makatuga sa mga paso kag makamamatay. Gani ginapaandaman ng publiko batok diri. Ano nangyari sa biyak na bato? Dito po yung sa biyak na bato. Yung lahar po ay may dalang may dala po itong malalaking bato at puno na napasakan po yung culvert sa ilalim po ng bridge. Ang ginawa po ng lahar, since may mga standing waves siya, ay nilukso niya po yung daan. So sa daan siya dumaan. So dahil po nakaka-create po ng standing waves ang lahar, kaya po nitong lumukso sa Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagapangama na sa karon ng Provincial Health Officer batok sa ginakabig nila nga secondary outbreak nga mahimo matabo sa mga evacuation center kag sa mga lugar nga apektado sa paglupok sa bulkan Kanlaon. Sunod sa kay Dr. Gurley Pinunggan, ang Provincial Health Officer, yara sa La Castellana, mga tiglawas ng Department of Health nga magapatigayon sang test sa mga source ng tubig sa evacuation center kasubong man sa mga barangay nga apektado sa paglupok sa bulkan. May donation man nga tubig ilimnon pero ang ginagamit sa paghugas sa mga pinggan kag pagpaligo sa mga evacuees ang gikan sa tubig sa mga evacuation center. Ganiluyag nila mapasiguro nga safe man ang tubig nga ginagamit. Luyag nila malikawan ang gastroenteritis, pag-ubo, kag sore throat, kasubong man allergies. Ang pila sa mga na-monitor nila nga dalaman sang baho gikan sa sulfur emission kag tuga man sang ashfall. Tungod man sang congestion o kun kagutok, hindi malikawan ang paglatnanay. Gani suno sa Kapinugan, ilagi na pasiguro ang regular nga pagpatuman sang consultation. Ato to subong amon nga team together with the OH, Luzon, Visayas, no, makakanda sila sa water testing, no, sumatot sila sources, kadang taon, kung ano po itong buwan, kasi ang problema, susubong mga water sources. So, ginabantayan naman ang secondary outbreak, no, especially sa evacuation center. So, that's why, kung pwede ma-avoid sa ina, no, so, ma-kuhan kita, so, mga water sources, kasi mga gastroenteritis, naman to yung kabataan, tapos, binokok man sa evacuation center, kung may respiratory problem, mag-aaklan ngayon naman sila. Sa Good Vibes, matapos ang kontrobersyal nga kasal sa nga taga-Amlan sa Negros Oriental kung sa diin nagasugod na ang misa samtang nagamarcha ang bride, isa ka take 2 ang matabo sa bulig sang mga suppliers nga gintipon sang isa ka violinist. May report si Romeo Subaldo. Masako na ang mga preparasyon para sa take 2 sang kasalan day Jovideo kag Janine Sagario sang Amlan Negros Oriental. Sa post ang violinist nga si John Lester Barot nga amuman ang nag-organize sang mas engrande nga kasal para sa mag-asawa, makita nga masako ng ilang mga meetings. Ang mag-asawa nga Sagario amo ang bride kag groom sa viral video nga nagasugod na ang misa samtang nagamarcha ang bride. Luyag ni John Lester nga matagaan sang moment ang bride nga makamarcha. Gani nagpanawagan siya sa tanan nga mga yara sa events industry sa Negros Oriental nga magbinuligay para matagaan ang mag-asawa sang engrande nga kasal. Sa iya live, ginistorya ni John Lester nga nagadagsa na ang nagapledge sang bulig para matigayon ang take 2 nga kasal. Guys, update ta sa mga sponsors para atong sa wedding. Daghan na kaayong daghan na kaayong ga-sponsor. Actually, di na ako ma-message tanan, kilagan king sponsor. Nanatay sound system, nanatay designer, makeup artist, bridal car, ako, violinist, libre ko, violinist, makeup artist, cake, lechon, rent para sa church,
na ana mo hatag, na imo hatag. May mga nag-sponsor na halin sa coordinator, wedding ring, invitations, souvenirs, bridal car, van, host, wedding gown, makeup, sound and lights, violinist, kag subong may pagkauna para sa reception. Ang food is okay na nang hatag. Pero kulang-kulang pag siya, pero as in tomorrow na natin sponsor jud nga klaro para sa food. Pero actually na natin. Sorry, di na ako ma-message tanan. Kaya dagan na kayo as in. Then hopefully na ay surprise na lang. Kaya murag na ay celebrity na gusto pod mo entertain. Wala gin-announce sa publiko ang petsa kag lugar sang Take-Two nga wedding para sa privacy sang couple. Damlag pa, nagpangayo naman sa pasaylo ang pari sa simbahan sa natabo. Isa ka maninay sa kasal ang nagpabalo sa couple sa gabi antes ng kasal nga naidog sa alas 9:30 sang aga ang kasal ibis nga alas 8 sang aga. Pero wala man sang abiso halin sa simbahan, kag sala lang ang paghangop sang amo nga maninay pero nagpati man sa iya ang kalaslon. Natabuan man nga may nagahulat nga patay nga misahan alas 9:30 sang aga. Sa piyak sa natabo, luyag ni John Lester kag sang yara sa events industry sa Negros Oriental nga wala na sa mga negatibo pa nga mga komento kag matigayo na ang Take-Two wedding sang mag-asawa. Barb ko mabuligay ni Galibarb ang mga supplier di ba sa mga events tani no? Ka-powerful ko tama kaya nila mag-mount sa isa ka kasal. Kaya may sila gini ang key nga makapatahong pagid of course sa isa ka kasal. Kag well, Ay, importante. natabo gina kasal nga I think mas malipayon pagid sila kaysa katumanan si ni Romeo. Kag makamarcha na gid si bride. Kaga pa itong mga balita sa Negros Subungan Lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.